Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kag. Yari natin ng mga top stories of the day. Today is January 16, 2026, Biyernes nga adlaw. FIVOX nagpagawa sa Lahar Advisory kasunod sa ginapabot maulanon nga panahon sa Negros. Masobra sa piso per kilowatt hour ang isaka sa bilis ng kuryente para sa January 2026 nga biling sa Negros Power kag Noseco. Bagyong Ada nagagiho na pa norte. Duha patay sa bunanay sa Binalbagan bangod sang kahulugbon. At sa Good Vibes Weekend, mapa-beach ta sa tripping ni Romeng kag RU nagpadala sang bulig sa Cebu sa RU Agreeable tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, una kita na isa lakat sa panahon, di ina si Ada nangin magalumon ang halos bilog nga adlaw diri sa aton sa Negros, pero di na bala si Ada. As of 4 p.m., ining bagyo nga si Ada nga nakaroon sa 335 kilometers east sang Katarman, Northern Samar. No, ang bagyo nga Ada may kabaskog na karon nga 65 kilometers per hour sa gihapon kag nagalabot sa 80 kilometers per hour ang hinali sini nga pagbaskog sang hangin. May pila sa gihapon ka mga probinsya nga napay dalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Ini pares na lamang sa Camarines Norte, Quezon, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, ining Northern Samar, Eastern Samar, pati diri na diri sa Masbate, Biliran, Leyte, Northern Cebu, no Camotes Island kag Southern Leyte. Malayo-layo kita gihapon diri sa Negros, no. Wala kita nadala sa tropical cyclone wind signal number 1. Mapalapit ang bagyo nga si Ada diri sa may eastern kag northern Samar. Kag sa Sabado nga adlaw kag sa Catanduanes naman mapalapit man siya diri mga Sabado kun Domingo na nga adlaw kag malibot iniliwat si Ada pabalik diri, no. Samtang palapit siya sa Pilipinas, mabalik siya pagwa naman didto. So ginapaabot nga mahuyang na dason ang puwersa niya sa paglibot niya pagwa dira sa may area naman sang Bicol. Bisan mahinay ining bagyo o kung mahinay ang hangin nga dala sang bagyo nga Ada ginapaabot nga mabunog ang ulan nga pagadalon ilabi na dira sa may Eastern Visayas kag sa Bicol region, no, ini nga mga area hanggang pula. Expect ni naton nga makusog-kusog ang ulan kag diri naman bisan wala kita nadala diri sa sining cone of probability suno sa pag-asa, expect nato sa gyapon nga may posibilidad nga pag-ulan, no? Malaptap nga may mga pag-wisik-wisik sa ulan nga magalapot sa aton diri sa Negros. Gani parayon kita sa gihapon sa pagtutok sa lakat sang panahon. Para naton i-monitor ang lakat sang bagyo nga Ada, especially sini nga weekend, kag ginapaabot nga magadala ini sa gihapon sang ulan tubtub sa weekend kag ini ang mga lakat sa panahon whether we like it or not. Sa number 9 naman, sa iban nga mga balita, masobra sa 300 ka mga pamilya sa walang gutom program sang DSWD NIR ang nagbaton sang food credits. Ang tag sa ka-family beneficiary ang nakabaton sang balor nga 3,000 pesos nga bulanan nga food credits nga sarang ma-avail paagi sa DSWD accredited retailers. Sa subong nga food redemption, ang mga beneficiaryo ang nakabaton sa nagkanilain nga mga pagkaon lakip na narisari nga kararuton, prutas, itlog, mantika kag iban pagid nga mga kinahanglanon sa sulod sang balay. Nga aktibidad giniwat sa Bacolod City College Gym kag ginpangunahan sang DSWD NIR kaupo ng Department of Social Services and Development o DSSD sang Bacolod City. Ang programa kabahin sang expansion kag skill up sang walang gutom program sang NIR nga tuyo maghatag sang monthly food credits sa mga qualified nga mga beneficiaryo. Sa number 8, Anay Negros Oriental Congressman Arnie Teves kag duha ka iban pa gin-acquit sa kaso nga murder.
Ginakwit sang Manila RTC Branch 15 ang anay kongresista sa Negros Oriental nga si Arnulfo Teves kag duha ka iban pa sa kaso nga murder. Separado ini nga kaso sa pagpatay sa anay gobernador sa Negros Oriental nga si Ruel Digamo. Kaupod ni Teves bilang akusado ang musanay Richard Cuadra kag Rolando Pinili sa kaso nga murder sa 2019. Naakwit sa kaso bangod sa kapaslawan sang prosecution nga ma-establish ang inisyal nga ebidensya para suportahan ang among kaso. Magapabilin sa gihapon si Teves sa detention cell bangod nagapakatubang siya sa gihapon sa separado nga kaso nga pagpatay kay Digamo kag siyam ka iban pa sa tung March 4, 2023. Si Teves ang ikakaso pwesto matapos nagpamalibad nga magbalik sa Pilipinas para tubangon ang iyang kaso. Sa number 7, isa ka motorcycle rider nga nagpahigad sa dalan para magsuksok sang raincoat kay nagaulan, nadala sa sang utility van. Ginapatihan nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilibno ng driver sang Isuzu Travis utility van nga nag-arangka sa motorsiklo kag poste sang kuryente sa Circumferential Road, Purok Villa Gracia sa Barangay Bata sa Bacolod City, kainas ang kaagahon. Nagwa sa traffic investigation nga padulong norte sa Barangay Bata ang van nga ginamaneho sa 33 anyos ka lalaki kag residente sa Barangay Luna sa Cadiz City. Nadulaan sa kontrol ang driver sang van nga nabungguan ang motorcycle rider nga nagapondo sa igad sang dalan agud kun tani magsuksok sang raincoat bangod nagainulan. Natumba ang rider kag ang iyang motor samtang ang van nagdiretso sa gutter, natumba kag naigo ang poste sang kuryente. Bangod sa insidente, nasamaran ang driver sang van kag ang 24 anyos nga driver sa motorsiklo nga taga Barangay Villamonte sa Bacolod City. Sa number 6, isa pagid ka rider, ini naman niya, patay matapos mahulog sa kanal. Patay ang isa ka rider matapos mahulog ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa kanal sa National Highway sa Barangay Cubay sa La Carlota City, Negros Occidental, Huwebes nga adlaw. Ginkilala ang napatay nga si alias JM, 38 anyos. Base sa investigasyon sa PNP, padulong ang motor sa city proper halin sa Barangay Hagimit sang nadulaan sa kontrol si JM kag nahulog sa sementado nga kanal. Nakaangkon siya sang madamo nga pila sa lawas. Ginrescue ang rider kag gidala sa La Carlota City Disaster Risk Reduction Team sa ospital apang siya ang napatay. Sa number 5, bangod sang kahulubogon o kung sa kahulugbon, duha ka mga persona ang patay sa pagpamuno sa banwasang Binalbagan. Nagresulta sa pagbinon-anay ang inom-inom man lang kuntani sa Purok Orchid, Barangay Santol sa banwasang Binalbagan sa kagabi kung sa diin duha ka persona ang napatay. Insiling ni Police Captain Jolan Vinson. Ang hepe sa Binalbagan PNP nga obdanay inom ang sospek kag ang duha ka mga biktima. Apang sang pagpauli na, bangod sa kahulugbon, may paglalisay nga natabo kagin buno sang sospek nga si alias Jojo, ang biktima nga si alias Arnel, 25 anyos. Nagtambag ang 61 anyos nga isa pagidila kaupod, kag siya ang nabunan man. Ginkilala ang ikaduha nga biktima nga si alias Demping. Suno kay Vinson, nadala pa sa ospital si alias Demping apang siya ang napatay. Sospek kag ang mga biktima, mga residente tanan sa Barangay Santol. Detained karon sa custodial facility sa Binalbagan Police Station ng sospek kag kaso nga murder ang ipasaka batok sa iya. Sa number 4, kaso sang dengue sa Negros Occidental ang nagdubo sa 2025 sang 24.88% sa tanan ang ginareport nga nagkalamatay. Sa datos sa Provincial Health Office, 5,446 ang kabilugan yung ginareport nga dengue cases ang 2025 sa Negros Occidental. Kuni panggid sa 2024 nga kaso, mas madubo ini sa 1,804 cases o kun 24.88%. Pinakamadamo sini nga kaso ang yara sa 1 to 10 years old nga age group. Sa mga local government units, ang Bago City ang may pinakamadamo nga kaso nga ginreport. 1,141 nga may isa ka dengue death report.
Nagasunod ang Carlota City nga may 486 cases, Kabangkalan City nga may 482 cases, San Carlos City nga 262 cases kag isa ka dengue death, kag Silay City nga may 262 cases nga may isa man ka dengue death. May pinakamadamo nga dengue deaths nga ginreport ang Isabela, 3. Pang-ano naman ini sa mga LGU nga may pinakamadamo nga dengue cases nga na-report, 261 cases. Sa number 3, masobra sa piso ang igasaka sa bilis ang kuryente para sa January nga billing sa Negros Power pati na sang Nuseco. Nagpagawas ang announcement subong adlaw ang Negros Power nga may masobra sa piso nga saka per kilowatt hour sa bill sa supply sang kuryente para sa Enero. Halin sa 12.04 per kilowatt hour, mangin 13.11 per kilowatt hour na ini. Ang saka sa bili, ang bangod sang pagkambyo man sang power supply cost kag iban pagig mga charges para sa mga consumer sa Visayas. Sa bahin naman sa Negros Occidental Electric Cooperative o Nuseco, ang power cooperative sa Southern Negros, piso o kun 1.09 ang saka sa kada kilowatt hour bangod sang pagsaka man sang generation charges halin sa 11.77 mangin 12.87 na kada kilowatt hour ang bilis sang kuryente. Ang Nuneco kun ang cooperative naman sa Northern Negros ang wala pa sang may napagwa nga announcement as of press time. Sa number 2, mga alkalde sa mga banwa kag syudad nga magabaton sang bulig pinansal gikan sa Presidential Assistance Fund bangod sang bagyo nga Tino ang nagpirma na sang Memorandum of Agreement. Dalakip diri mo Sunday Moises Padilla, Mayor Elia Garcia Yulo, Binalbagan Mayor Emmanuel Aranda, Isabela Mayor Miguel Yulo, Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso, Bago City Mayor Mayet Havellana kag la Castellana Mayor Aniejo Nicora. 50 million pesos nga pondo ang ginrelease sa probinsya kag ginpakamaayo sa Negros Occidental nga iga-release ang pondo direkta na sa mga LGU para bulig sa mga naapektuhan sang Bagyo Tino. Suno kay Nicor, ginapaabot nila ang 10 million nga pondo sa marason nga semana. Sa bahin sang la Castellana, sila ang magasapol para mapatod ang iga-release nga bulig sa mga apektado. Damlag pa, ang Castellana ang nagbaton man sa separado nga 10 million gikan sa PAF o kung suno sa kay Nicor, ini ang gigamit nila bilang allocation para sa gatong, pagkaon, diversion roads kag ash assistance bilang kabahin man sang recovery sang banwa. Mamiting pa kami. Ito na alam mo, ano na mo ma-shoot kag ma-utilize. Nga ma-fair na mo na. Kayo ba may nakabato na mag-iban mo? Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS ang napagwa sang Lahar Advisory angot sa bulkan Kanlaon. Ini may kaangtanan karon sa ginapaabot nga maulanon nga panahon dala sang bagyo nga ada. Ang anong ka mga local government unit sa palibot sang Kanlaon nga malapit sa mga suba ginapaandaman. Ginsiling sang pag-asa nga ang Bagyo Ada mahimong magdala sang light to moderate with occasionally heavy rain sa Negros Island region kag sa nabilin nga bahin sang Visayas. Ini ang sarang mag-generate sang volcanic sediment flows o kun lahar, sediment-laden stream flows o kun muddy runoff sa mga kasubaan sa area sang Kanlaon volcano. Ini ang rason nga ginapaalertuhan ang mga komunidad nga prone sa lahar kag sa iban pagig nga mga related hazards. Suno sa PHIVOLCS, ang post-eruption lahar pwede nga magtuga bangod sang mabunok nga ulan kung sa diin anuron sini ang mga nabilin nga mga deposits gikan sa mga nagluntad sadto nga explosive eruption o kun loose ashfall gikan sa mga bag-o nga nagluntad nga mga emisyon. Ang non-eruption lahars naman pwede magagikan sa mga upper slopes sa bulkan nga damlag pa na-expose sa landslide sa mag-igo ang bagyo nga Tino. Sakop sa mga komunidad, ang ginapandaman amo ang yara malapit sa mga kasubaan sa Bago City, La Carlota City, La Castellana, Moises Padilla kag San Carlos City sa Negros Occidental, kag Canlaon City naman sa Negros Oriental. Sunod sa kay Ramuel Laho ang PIO sa La Castellana sa interview sa iya kay nasang aga, hindi man gani mabunok ang ulan sa ilang banwa pero sa gihapon ginapaandaman nila ang ilang mga pumuluyo.
no, ang Lahar Advisory naton, hindi lang siya on the Lahar deposit actually na sining mga mga bagong nga ash emissions sila. Actually, may mga kwantita kasi medyo loose, kumbaga, ang topsoil sa bulkan nakita man natin, ma'am, during Typhoon Tino. Kagyari naman ang pagpabalo namon sa inyo nga bang pag-good vibes, sini nga weekend. Bago na natapos ang holiday break, pero do kanami liwat bakasyon. Kanami kadto sa baybay, especially kung ang baybay, may matahom nga sunset. Malinong matawhay. Kag, relax ka liwat para maka-recharge naman. Inay kadto ang tabuas sa tripping ni Rumeng. Kag, si RU to the rescue sa City sang Cebu. Nagpadala siya sang shredder para magamit sang LGU karon nga nagaproblema sila sa ilang nga garbage disposal matapos ang natabo nga pag-collapse sang ilang nga landfill. Pinagi sa Bacolod made nga mga shredders nagakabuligan sa karon ang LGU sang Cebu. Ina naman ato ni istoryahan sa Domingo sa Are You Agreeable? Kag shoutout anay sa aton nga live viewers subong nga hapon si Ma'am Marie Tiffany Hoover nagasiling nga Estelita Duhinog from Negros Power. Friend guro ni Ma'am ginapanawagan niya. Si Ray Tuhaw Tinyosan, maayong hapon Digicast Negros. Si Jocelyn Loquero, maayong hapon Digicast team. Halong lang ang tanan labi na gid sa mga lugar nga ginabaha kag ang mga malapit sa mga subayas halong kita sa ulan, halong kita sa activities sa bulkan kanlaon. Si Lagrimas Anay, good afternoon Sir Ruming. Si Jessery Garucho Hivero, maayong hapon Digicast. Sir Ruming watching from Sarait, Himamaylan. God bless everyone. Shout out sa tanan nga mga taga Sarait, Himamaylan City. Halong kita tanan-tanan. Si George Pereda Gaspe, maayong hapon Sir Ruming watching lang live sa Barangay Tangob sa Bacolod City, Subong. While nag-duty sa Tinapay Express Bakery. So, kita na ni si George Mabaklan tayo kada sa Sundugay Hopia. Si Payne Zipaot. Good evening, kabay pa mahina lang si Ada kay mapa-shoutout gali sa anak ko nga si Z. Mag-celebrate sa birthday niya sa Domingo. Shout out Z. Happy birthday. Wala gid tada. Kag si Marie Tiffany Hoover, may tetko from Negros Power. Ginapanawagan ni mamang iya nga mga kilala tanan sa Negros Power. Si Romel Mahilom Galio. Good evening Sir Roming watching with Tony Hernan kag Melier. Si Melier. Maria Fe Panaga Baredo, good PM, DJ Casnegros. Keep safe, everyone. Si Sir Nanet Grande, good afternoon, Choy Ruming, DJ Casnegros. Watching live, keep safe, everyone. Kuno kag blessed Friday, everyone. Yes, maghalong kita, no, bisan hindi kita direkta nga sa pathway sa bagyo. I-expect na nato nga may posibilidad nga magbunok ang ulan, so nakahanda kita all the time. Kagabay itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw. Tub-tub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo, kag have a safe weekend.